Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes petsa 4 na bulan sang Agosto tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 3 ka mga kawatan sang motorsiklo arestado. Task Force on Spaghetti Wires liwat pagasapulon matapos naginay ang clearing operation. Masupog kag madanlog nga drug poser sa Barangay Granada Dakop sa Barangay Villamonte, kaso ipasaka subong nga adlaw. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Desidido kuno ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos panubuon ang kadamuon sa mga pigado sa Pilipinas pag-abot sa tuig 2028. Sa ginpagwa nga pahayag sang palasyo sang Malacañang base sa survey sang social weather stations, 48% o kon 12.2 milyones ka mga pamilya ang naghambal nga pigado sila. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, luyag nila ipahanumdom ang nasambit sang presidente sa iya sinisuna nga panubuon kagimuon single digit ang poverty rate sa Pilipinas. Dugang pa makabulig ang pagpasanyog sang agrikultura kag ekonomiya agod mabuhinan ang mga pigado sa Pilipinas. Ang matuod sina subong ti madamo ginman ang nagapunga-punga sa kapigaduhon. Pero hindi ini outright balubad, tinuig ini. Ang buot silingon, kung hindi pag-ipastra kag hindi pagdasigon sa aton gobyerno ang mga tikang agod mapasanyog ang palangabuyan kag mapahaganagan ang kaimulon, madamo pa ang magkalapugday sini antes mapatuman ang programa sa pagpanubo sang kaimulon sa pungsod Pilipinas. Unemployment, underpaid, kag iban pa gabaha gyapon sa pungsod Pilipinas. Galing siling sa iban ang nagamanggaranon pagid, ang imol nagaimol pagid. Kung paano ini lubaron sang Marcos administration, nagakinhanglan ini sang hindi madali apang panglawigon nga programa. Ambot silingon antos lang anay kamo, antes mauli-ulian, mapulos pasanyog pa ang aton ekonomiya. Hindi mo niya madala overnight, tinuig niya kag malubad ang problema sang gutom kag kaimulon sa pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Aber, rekta kita sa aton patrol sa sining nga mga tinion. Kamusta ba maulanon ang panahon? Kaysa naman kabagyo ang inabulubontayan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang bo sang ulan kahapon nagtuga sa pagtaas tubig sa pila kabahin sang siyudad sang Bacolod. Aber, pasiplatan ta kadali ang aton patrol diin sila sa mga area dire sa Bacolod. Kamusta? Sige ng biyahe. Sumong aberto na ang mga merkado. Areglado. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, matugnaw.
matugnaw nga kaagahon aksyon na Fred no sa ato sini nga mga kauturan medyo pabilin pa nga basa ang dalaron diri sa syudad sa Bacolod although wala na gid sang ulan aksyon na Fred no subong sini ang nagpabilin na gid lamang ang basa ng mga dalanon sa ato sini nga mga kauturan extra gid nga paghalo nga sa inyong pagdala sang salakyan kag i-check danay ang mga brakes ng inyong salakyan kag ang inyong sini nga goma ka medyo madanlog ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Nakalabay kay na ang patrol sa dalan sang Lacson subong sini ari na kita sa may dalan sang Burgos gawin man kita action na Fred no sa Burgos sa public market din ang iba naton nga mga kauturan nga mga tricycles ang ari na mismo sa atubang sang Burgos public market action na Fred ang ibanderiya mga e-bikes kagati of course ang ibanderi nagaplastar na sang ila sini nga mga baligya action na Fred sang nasaring tanati may mga tricycle e-bikes tricycles and biyahe subong nga action na Fred nagaumpisa naman sa entrada pa lang sang Burgos public market may mga pipila na ka mga utanon man no action na Fred ang na-plastar man diri sa atubang mismo sa Burgos public market subong mga available sa may entrada pa lang sa Burgos public market may ready na nga mga utan diri para sa ato sila nga mga kauturan si boss bala boss subong aga kamusta ang baligya anay ta sa utan. Good morning gali sa tanan no susubong ang baklanay subong duwa ganagan pagkiti wala pagit ka abri klase kay kung mag-abri klase natin demand ta magasaka na lang luwan. Okay. Yung mga available tag karon sir ang imo sini nga ako sa mga panakot ni ako si Bombay kag ang kamatis mo pilas mo. Sa aton nga gilisahod tululahon nga mga lulutoon kamatang number 1 tagid ang ginagamit batwan taytan Bombay kamatis sibuyas dahon. So subong tay ang aton nga kamatis nubo pa kay tungod sa naga-over ang supply sa ibang nga lugar para sa Cagayan. Iba ito nga kamatis na hindi na pangapoy naman lang. Ang batuan mong taas-taas pagawa, na range mo sa subong ang ating batuan sa 120, 140, sintas sa 116 kapital. About ang ining ahos pila subong. Ang ahos sa subong gagang Bombay doon nag-start for all season naman yung ating Bombay. Ang Bombay subong range sa subong sa 113 kapital. 130 ang Bombay Ang agos ka naman niya ara sa 90 to 100 ang magkanyan. Okay. Ini pidada ta subong siro kagapaitan. Ang pidada ka paitan ta medyo taas-taas pagawa depende sa mga klase ang mayara gagmay mayara gagko. Ay okay. Oo. Sige. Sa inyo may mga Baguio beans ka kagiban nga mga utanon available ang imo sini nga utan niya Baguio beans mo pila sa bungang kilo. Sa atin naman yung talapsuyon nga karot ang ginagamit na karot sirkulyo Baguio beans so yute medyo subong ang aton nga priceless yan na do medyo haganagan pa depende lang galing sa karot kung subong ang karot so nagsaka din. Oo pila ang karot sa depende man sa sizes sa mayara nga tag 60 mayara 80 to 100 na subong ang karot. Pichay mo ya? Sa pichay nga sautan? Oo. Ang pichay ta Bisaya depende sa adlaw nga damo ariada kung damo ariada medyo naganubo ang presyo pero kung di ta ariada gataas na. Okay. So dati pala rin. Gabili na sa 80 ang kilo. 80 ang kilo. Baguio beans mo, friend? Ang Baguio beans sa subong niya sa 60. Ang Ivan Padre atuya ano tiyo? Inyo sa yuti gali. Ang sa yuti sa tagpulo lang ng ang isaya cabbage. Cabbage. Tag 50 ang kilo. 50. So for action friend, no? Friend, sir, thank you sir. Oo. Amo ni so for action friend, ang makitaan mo. Inaya entrada pa lang action friend sa may area sa Burgos sa public market. Inaya sa piyak naman dali utan man gyapon. So kay komo na disperse mo ang mga vegetable section kay ginakayo ti arigid sila subong sa panghigaron aksyon friend. No? So para mo ni ang pila ka mga sitwasyon karon especially ang presyo
sang pila ka mga utano naman diri sa Burgos Public Market. Sa ato sila mga kauturan na temprano pa nagbulugtaw na of course temprano pa gusto nila magpangapi, ginasuggest na sila ining Santon Plus Herbal Coffee. Ang kape nga pulos ang yerba, kape nga magahatag relaxation. Na nanikiraw inisyasyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na madman na bugtaw ron. Si Milili Uligo una gid siya. Kay Jure Monteliano, nagamonitor sa Barangay Vista Alegre, good morning. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Kay Doy Artor, sige morning sa imo. Kay Jose Mungcal Torilla, nagamonitor sa Binalbagan. Morning ko no. Kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Matmayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa. Si Utay Benedicto, ari naman siya. Sige, monitor sa San Barbio Hotel Bae City, Negros Oriental ba? Kay Billy Albay, good morning. Billy Albay, Barangay Lagrana. Kay Bergara Jeronimo, morning. Ari kami sa Bacolod, paano kami maka-avail? Sang kupon pwede makuha dira sa estasyon? Sige, balon talang ikaw. Kay Jinky de Alagdon, ara na siya. Morning ko no kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Angeli Calape, Mikey Montilla, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Kay Isbino Robles, morning man. May lang kay morning ko no kay Nanay Ile Robles, Maricol Robles, Krista Robles, Gamay Robles, kag Noli Robles sa Barangay Lalagsan, La Castiliana. Kay Joel Abansinya, good morning. Patamya ko kay nanay ko iting sa Hacienda Libertad, Barangay Mailom, Bago City. O sige, halin sa naik Cavite. Ba siyang hilagay yung dato Castillo, araman siya, tamyo yung bata ko, Maricon Castillo, Gloria Moreno, sa Birot, Libanon, Kaltagabangga Tutong sa Purok Langka, Barangay Pilisa. Sige. Kay Chupilo Espanyula Jr., gamonitor kami di sa Tagda sa Hinigaran. Sige, kay Imbog Jukampo, kag Kapbito, good morning man. Kay Manjo Arnio, gamonitor kami Jesus Heights, Estepania. Liyog tamyaw kuno kay Diana Villanueva. Good morning na sa iyo. Morning, morning. Oy, ari anay ho. Ang libre ba lang medical check-up kag libre nga konsultasyon ginapahibalo kamo nga padayon gihapon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag Ihupon. Balita Kapitolyo. Aksyonar. Good morning, Action Fred. Naga-pick up o nagataas na ang kadamuon sa mga guest nga nagagkanto sa Mambugal Resort and Wildlife Sanctuary. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz. May mga tiyempo na nga ginapauntat na lamang nilang pagbaton sa booking ilabi na kung maglabot na sa 350 ka mga individual ang nagapa-reserve. Nagalao man si Diaz nga mapataas man nila ang numero sang guest sa palabuton sa tion nga matapos na ang nagapadayon nga mga improvement sa lugar kalakip na ang proficiency development sang ila mga empleyado nga nagatrabaho. Mambucal is picking up. Damo naman ta times nga nagasarado kita sa booking because overbook na kita. So, ang aton nga system is still being perfected. Ang aton nga number of guests ginalimit to about 350 a day. After that, kung mag-improve agad, we can increase slowly also. So, again, just like in any new system, gina slow start anay naton until ang proficiency sa naton nga mga employees gina-improve naton. Daw man tong kalayuhon sa Mambucal, water is one, and I already requested Goves Authority to establish a filtration system sa tubig so that the water that comes out from the taps ng aton mga LGU cottages and sa hotel naton tinlo na gito. Balita gikan sa Provincial Capital, Aksyonar Tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na kay Crisia Blas dira ga monitor sa Pahanokoy. Good morning. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok na Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang
mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Mga mabaskog nga daguob kag kilat ang mabatyagan, kag ang habagat padayon among nagatugas ang ulan sa pipila kabahin kaprobinsyahanan sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ariglado. Balikan ta kamo pagkatapos ini. ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Wala. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga Punta na ang report sa puwersa sa aton kapulisan, masupog kag madanlog nga drug poser sa barangay Granada Dakop sa barangay Villamonte. Kaso ipasaka subong nga adlaw. Detalye pod kay aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office, ipasaka na sa bungaga sa Police Station number 4 ang kaso nga paglapas ng Section 5, Section 11 sa Republic Act 9165, bato kay Rodolfo Magallanes, 42 anyos pumuluyo, San Charito Heights Division, Barangay Granada, Ciudad sa Bacolod. Kapos ang aga, Action Fred, si Magallanes ang nadakpan sa bypass operation sa Purok Herbias 3, Barangay Bilimonte, Ciudad sa Bacolod. Pulo ka mga plastic sachet sang shabu nga nagabugat sa 5 kagramo ang na-recover kay Rodolfo Magallanes nga may standard drug price nga naglabot sa 34,000 pesos. Sunod sa kay Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4, si Rodolfo Magallanes ang yara sa drug watch list. Kag mandugay naman kag ginapangita sang kapulisan kag kahapos ang aga natagayon din siya nga madakpan pagi sa bypass operation. Isa naman to sa area ka Herbias 3, buhin na naman kada sa isa ka mga pusher sa Aga Baligya sa area ta. Ara na siya sa aton nga watch list ang aton nga subject sa operation. Intelligence driven siya at the same time. So ara na siya sa aton nga station watch list ang aton nga subject kagina sang aga nga bayba. Duga lagi man na siya di operation sa area da, sir? Apilatan naman na siya di na plastaran na operation. Galing kay medyo ang unat ang mga operation na negative ang result. So ini nga hugada daw mayo kay nakuhaan positive man ta. Kaginitan sir, bunga maniguro sang suporta kag informasyon sang pumuluyo nga gina-feed sa inyo sa police station, no? Yes, so very active na da ang mga barangay official da biskan mga purok chairman kag mga block president nila da do very active na sa kampanya ta kontra illegal na droga. May mga pipilaman nga mga pumuluyo nga feed information sa aton nga mga violence lang hindi man sila hinaddan kay sila man siguro. At least na buwan-buwinan ta sir ang imo nga poster sa area mo. Yes, so galing kay tema na ang sitwasyon to subong daw halos tanan mga station kag aton nga CDU ga trabaho man pati PDEA. Galing kay daw hindi gid mo bus-ubos kay kung may makuha nga isa may mabulos duwa tatlo daw man ang sitwasyon subong. Action Fred, si Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nagka-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kay Jose Pacifico Morning Watching Live Sitio Ambacan, San Enrique. Tamyaya Villalba Lopez Flores nga pamilya Lubert Tongtong Rulan kag Johnny Taglorin. Kay Junalin Ninyal de Crepito Morning kuno, kay RR Joy Kit Macariula, Karen Guzman, kay Lager Diquilla, Edgar Sipida, Julio Silis, John Dexter. Okay, morning sa inyo. Kay Rochelle Matandak, good morning. Kay Dodge Dalida, kay Perla Dalida, kuno kag Sirwin Mahilom, good morning lang. Ba si Andro Juanitis. Andro, kamusta ka? Morning. Dira kay Miriam Panagiton sa Purok 18 Barangay Ragrana, kay Toto Alarcon Aranita Muring, gamonitor dia sa Hinubaan. Sige. Ang hilagay dato Castillo, tamyaw ko pakaisa ko sa Imamaylan City gayon dato family sa mga manggod ko sa Crossing Cambao Ginigaran, Fernando gayon dato. Sige, Berge Tison, kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Kay Candido Heldore, sumuman kay Jore ni Pamusino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Mabalik ako pagkatapos ini. And your host of Sulit to Win It, Mr. Luis Manzano. Tanong ng bayan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Sudad sa Sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap resulta Small Town Lottery First Draw 38-30. Una nga bula resulta 38 kag 30. Second draw 12-27. Ikadua nga bula resulta 12 kag 27. Third draw 35-38. Ikatatlo nga bula resulta 35 kag 38. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto una kita 645.
Ang jackpot 29,754,447. Jackpot 29,754,447. Are ang winning combination in any order. 10, 3, 45, 33, 19, 37. Resulta sang 6, 4, 5, 10, 3, 45, 33, 19, kag 37. Saylo kita. 655 ang jackpot, 48,769,414. Jackpot 48,769,414. Are ang kombinasyon in any order. 28, 43, 49, 35, 7, 51. Ang kombinasyon 28, 43, 49, 35, 7 kag 51. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Muning lada kay Judge Snap Diamante gabugtaw na ni siya. Si Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos kag Bob Francia, kamusta na? Kay Totor Aula Libuga, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira kay Ana Diaz ang Purok Balulan, Bago. Good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Sa kapihan na, kamusta? Si Monseng Syukon, bahidlaw no ko ba? Kay Joel Perido, kanday bida tumbos da. Si Parecano Rivera, gahapit pa da. Si Lori Apurado, si JC Sindico, Bibitan, kay Roger Aguirre. Mga minstida ya, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Rujas, si Nelson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jangson, si Billy the Kid Caro, kay Jimmy Candelario, si Paul Hipis, kamusta na? Si Abner Magallanes, kung isa gapit-hapit pa da. Makita ko da sila ni Nick Quadra. Good morning da sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Okay, dali lang. May ara lang ko pulo pa mangkot makadali sa inyo. Mangkot lang ko kung may asma ka mo. Wala bala untat ang pag-ubo ninyo. Balita espesyal! Dirita Action Boys, atin sining nga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi, naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Sila Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Mado iliteral. Yung bumugang puti ka tayo doon paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy. Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga iban mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No?
Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mabason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... natin ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits si Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Ti bro kay init. Oo. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung ano ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Ako nung ara da. Ay hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Report sa City Hall, Task Force on Spaghetti Wires liwat magasapulon matapos naginay kuno ang clearing operation. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale. Bayo kag Action Fred, ginako ni Bacolod Councilor Al Victor Espino, miyembro sang Task Force on Spaghetti Wires, nga naghinay ang clearing operation sang Task Force sa mga wala ginausab nga kable sa mga telco companies. Bawon si Action Fred, ginpahayag sang konsehal nga sa masunod nga semana magasapol ang Task Force para magpatigayon sang updating kag assessment. Ginapaabot kun tani sang technical team ang 500 linear meters sa kada adlaw nga makuha ang spaghetti wires, pero suno kay Espino yara lamang sa kapin 25 ka linear meters ang makuha sa una nga mga inadlaw sa operasyon. Ginpathagman ni Espino Action Fred nga nakipman sa rason sa mahinay nga clearing operation amo ang pag-ulan hagang kakulang sa mga personnel sa bahin sang telco company. Ginklaro ni Espino nga nagaayo lamang ang LGU sa Bacolod City sa mga telco companies rason nga hindi man sila maobligar kag wala man sang ginagasto ang syudad sa sininga kampanya. Pero sunod sa konsehal, magabalay ini sang ordinansa nga naga-institutionalize ang sininga kampanya nga mayara sang pinalidad. Whether is a factor, availability of the personnel is a factor. So far, ang sa akong experience is about conservatively siguro about 20 to 50 meters a day man lang ang amon nga ma-accomplish. So it's a far cry 500 linear meters. That's 10% of the ang expectation was 500, ang reality was somewhere between 25. Ang first day naton, ang first 2 days naton is 25 meters. So it's painstakingly slow. Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang ready-to-drink coffee fortified with vitamin D3. Ikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Si Julpa Caritativo Morning Kono, tamyaw si Bindol, Pamili Kulot Caritativo, Julpa Caritativo, Denden, Monteflor sa Barangay Robles, La Castiliana. Si Nini Baran Nini Rico, morning kuno kay aming Opsi Magingking Perez Konsing Baran sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Joy Ann Ogdamen, good morning. Piliog tamyaw sa sister ko, Richel Ogdamen, happy birthday sa tupad balay ko man. Si Tito Ruben Iscamilla, si Michelle, Richel Ogdamen, si Richel gali ang may kaadlawan karong adlaw. Happy birthday lang. Subong man kay Sophia Marie Arnaiz Bidlan, good morning. Monitor kami
2nd Infantry Battalion, Philippine Army sa Lagrana. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Kay Edilaos kag Nanay Isabel sa Victorias. Kay Rochelle Polincio Susana, good morning man. Kay Milko Bilyoa, morning. Tamyaw gali si Brad Mating ni Pales Gadigamo sa Espanya, Isabela. Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o Port ni Aksyon Jan, 3 kamakawatan sang motorsiklo arestado. Detalye upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan.
Dakop ang tatlo ka mga persona nga ginaligan nagpangawat sa isa ka motorsiklo pasado 1:45 sang kaagahon kahapon, Agosto 3 tuig 2022. Ini nga insidente nagluntad dira sa Purok 1, Barangay Binuyan sa may Banwasang Murcia. Sunod diri action Fred kay Police Captain Mark Joel Reclamado ang hepe sa Murcia PNP. Nadakpan mismo sang mga pumuluyo dira sa lugar kag sang opisyales sang barangay sa may Banwasang Murcia ang tatlo ka mga suspect nga mosanday Jude Nobles, 18 anyos, sang Purok Paho, Barangay San Miguel. Ining si Christian Kent Alindog, 18 ang edad, sang Purok Arceo, Barangay Minuyan, kag isa ka 16 anyos nga lalaki nga residente man sa Barangay Minuyan. Ini sila tanan action Fred pumuluyo dira sa may Banwasang Murcia. Sunod diri kay reklamado ini action Fred ang tatlo daw nakainom ini sila kuno. Tingin ako Manila nga nakatulutigsim sila antes pa man ang pagpangawat. Dugang pedri ni reklamado ginpayag sang mga suspect nga nakit-an nila nga aras kilit sandalan ining motorsiklo kag nakaangot pa bala ining yabe sa motor. Rason kung nga action Fred nagdesisyon sila nga sakyan ang motorsiklo kag ginmaneho. Sunod diri kay reklamado tibisan nga ang alegasyon diri nila nakainom sila kag daw tripping lang kuntani. Ini matupa gid sa kaso nga motor napping. Sa karon ng tatlo ka mga suspect ang nahunong na sa custodial facility sang Murcia PNP. Ginaulat pa sang kapulisan nga magpadulong dira sa ilang police station ining biktima ko tag-iya sang motorsiklo action Fred nga si Jonabel Fernando. So kay reklamado kung makakadto da sa kag makaano sa iyang affidavit makatag ipasaka gid nila ang kaso nga motor napping batok sa tatlo ka mga suspect. Okay, nag-inom-inom sila ko no. Ako no sir, shot sila sir. Tapos dun sa man sila. Oo sir, layo na sir, mayo gani sir, may witness nga nakakita, kinalagkas sila, kamay nagpasayda na sila ngayon naka-one sir mo naptan. Pero hindi man sila nakapig sir ang lakat, hinay man ang lakat nila sir. Lagit lang nila sir ya. Sa tatanan nga mga kaaksyon sa mamahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon kaagahon, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Kay Mark Eugene Mosquera Sarabia morning, tamyaw ko no pamilya Sarabia, nagamonitor sa Sagang La Castillana. Dira kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Tamyaw ya pamilya Francisco Gadiana Season kag Tisara sa Hacienda Luguay, Panamyawa. Kay si Cathy Bear, good morning. Dira kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Monitor sa Talisaya, patamyaw sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan. Sige. Kay Elizabeth Gamala, bawari siya. Elizabeth, good morning. Kay Nubi Magapan, dira kay Richard Malayang, good morning. Gamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Mabalik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon Day City, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang... This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para mag-traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 1 ining wanted person sa syudad sa Sipalay matapos kinserbihan sa mandamiento de arresto kagabi diri sa barangay 12 sa syudad sa Bacolod. Ang naaresto kilala kay Mark Lee Millares, 30 anyos, residente ni siya sa barangay San Jose sa syudad sa Sipalay. Sunod diri kay Police Major Ramel Serona, paagi man sa joint operation sa Sipalay City Police Station kag sa Police Station number 1 tigayon nga nadakpan si Millares matapos ginserbe sa ining mandamiento de arresto sa kaso nga rape o kung paghimulos. Wala sang piyansa para sa iya. Report sa patrol ang ginadulong sa inyo sa D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO nga makita. And the winner. Bio. Ang D3 Bio ang kabulig mo batok sa ilanat ubo kag trangkaso. Ini si Aksyon Alvin Graba
una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Importante ho, para sa dekalidad nga serbisyo sa Riverside kamo magkadto. May ara sila ginatanyag 2,000 nga private rooms kag 1,550 ward room promo. So, kung kinahanglan ninyo yung kwarto sa Riverside, subong na. For reservation, tawag lang kamo sa 0939-9138-258 o kon 433-7331 o kon 705-000. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo at isar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. 58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life